Sang COVID-19 sa balita sa sports, Thunder ginpierde ang Rockets. Patas na karon ng serye sa ila sininga playoff. Balita Entertainment, Jose Marichan, ginkalipa ang kadamuon sang memes kada malapit ng Pasko. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan kung paano tinluan ang mga reusable nga face mask. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon isa ka low pressure area ang nakitaan sa 915 kilometros na sidlangan sang Giwan Eastern Samar. Ang hangin habagat sa gihapon ang nag-apekto sa Northern kag Central Luzon. Ang bugos nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro ang makabatsyag sang pulo palalag sa nga galom tubtom magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may pagpanaguob kag kilat. Mahinay tubtom kasarangan nga hangin gikan sa namagatnan padulong sa namagatnan nakatundan ang magaluntad sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Samtang ang temperatura sa Bacolod kag bugos nga Negros Occidental mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nabutlag karon nga aga las 5:44 samtang mga tunod naman karon las 6:12 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for Sige, welcome mga ka-aksyon sa aton diri nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning gyapon sa aton mga avid followers sa Facebook. Sa kay Engineer Ernie Earl Bailon, good morning sir. Mayang aga and welcome. Sa kay Uni Dizon, kag kay Dizon Barrera, kag kay Parikukutok Barrera dira sa siyudad Sambago, good morning. Evelyn Silvela Manangkil, mayang aga man. Bia Jonathan, good morning. Cory Vidaha, nag-upod gyapon sa aton. Sa kay Gerald De La Cruz. Jesselyn Andrada Tiangson, good morning Action Boy and Action Dorel, watching from Mansilingan. Shout out lang kay Roy Andrada and Jessica Dulendo sa may Ibi Magalona. No? Good morning man kay classmate ko Teresa Linaha Kayaw, mayang aga. Sa kay pare ko Arlene Buarom, kag Jean Buarom, good morning. Sa kay Rose Wenner, Gingging Arroyo, mayang aga man. Sa kay of course, sa kay Vanessa Mayo, good morning. Remia Garcia dira sa Panukoy, no? Mayang aga. Norlin Villaruz, good morning Action Boy. Kag mayang aga man, salamat sa pag-upod diri sa aton nga pangalagad, no? Sa Action Balita Morning Edition. Din ka na? Ha? Hindi ka na nagalin. Sa kay Angeli Caniel, kag kay Darly Caniel dira sa Bago City, good morning, no? Mga taga Bago, keep safe man, ano? Of course. Ining palabuton blanca Agosto 28 tubtob 31 nga lockdown bantayan naton ini. Ang mga local governments ni magapagawa man sa ilang mga executive orders, ano? Although ang Lacarlota yan ang paggawa si Mayor lang doon sa executive order nga nagapahayag nga ang Lacarlota wala madala sa lockdown, no? Yes. Sige. Sakay Yudslek, no? Seravan. Good morning Action Boy Navares guro ni. Sige lang. Franco Villanueva Osorio, great lang da family Borromeo and Magwad gamonitor gid sa Abucar La Castellana. Good morning dira kay Mayor may Nicor Manggalimutan. Yes, that's may La Castellana. Correct. Jose Hirson Lapinig Junio from Stonehaven, Granada. Stay safe always. Salamat. Shane Montalvo de la Cruz, shout out sa Montalvo family sa La Carlota. Sa kay Gracia, of course, Horvidalia, still watching. Jerry Azero Jr., Esther Gallego, pa-shout out na sa family Gallego sa Pontevedra, watching from Quezon City. Ryan de la Cruz, shout out na kay Tatay Ed sa La Castellana, gapamati gid sa
family Kidta dira sa La Castillana. Good morning. Mary Jane Cabarles, si Mary Jane Doc Mary Jane, amo ni siya ang head sang CDRMO sa Bago City. Oo. Amo ning nagkwantong sugat sa mga LSI to sa Cebu. Mga frontliners niya kag nagataya man sang ilang safety, no? Congratulations man for doing great dira sa Bago City, Doc Mary Jean. Kay Miss Heaven Action Boy, araman siya. Senior araman. Kay siya Sir Rodney Harder. Wag on ang imo, Mike. Yes. So, lagliga on. Kay Miss Heaven, kag Edwin Miranda Senior, araman sila Action Boy nagaupod. Kag si Sir Rodney Harder, nag-message sa ako ng baya, good morning, Action Dorel, energy. Correct, oo. Gusto niya guro magpa-member sa Energy Fans Club. Pwede ka mo, sir, fill up sa form. Message lang si Dennis Tiboroma. Kaya Arian Joaquin, good morning, Action Boy and Dorel. Gapamati kami sa Asobong. Pag-greet ko no kay Lola Gloria Hensaya. Gapamatigid, gapangapi siya. Ay, good morning, Lola Gloria. May Lola Gloria, makublaction boy. Prato siya sa Mindanao. Mugin na dapat Mindanao. Pero kabongga lang. Kay Ma'am Elizabeth Malaka, Lola, Gamala. abi ka na Lola mo si Gloria Diaz. Ay, hindi. Hindi man. Pero do lapit-lapit. Lapit-lapit. Kay do kaparyo kami. Ang tsura ni Lola mo do si Gloria Diaz man. Yes. Yes, I agree. Yes. Kaya Ma'am Elizabeth Gamala, Action Boy. Good morning, Sir Boy and Action Doll. Stay safe, healthy, and strong. Above all, let's storm heaven with all our prayers to end this pandemic. Correct. May God bless and protect all of us from COVID-19. Godspeed. Yes. Ay, kay Mama Michelle Baikin. Ano siya, Action Boy? Mama ni Mother. JM. Yes. Good morning, Mother Michelle. Kaya Maria Junel Arbolado. Sige. Okay, ano naman? If madayon, gid man ang lockdown sa Bacolod para makapuli man kami ng daan. Wala pa nabalaan Japon hasta Subo. Wait for the executive order. Yes. Sige. Standby kita sa mga balita lokal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Standard Time, 7:18. Oras ginadu Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, liwat na nag-apilar si Mayor Villo Lunar Diaz sa National Interagency Task Force nga isuspend ang pagpapauli sa mga bacolod non LSIs kag OFWs. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Lunar Diaz ang ila pangabay ang base sa nagasaka ang kaso sa COVID-19 nga sa sulod sa isa ka semana o kung humalin lamang sa Agosto 16 to 23, nagsaka ang COVID-19 cases halin 513 pakadto sa 900 ka kaso kung may 75% nga pagsaka. Sunod sa alkalde, ginpahibalo man sila nga 7 ka mga ospital sa syudad ang wala na nagabaton sa COVID-19 patients bagod na lambot na ang ilang kapasidad o kung kulang ang ilang mga doktor kag nurses. Doon pa ni Leonardia, nagalala man ang sitwasyon sa mga ospital bagod nga dutay ang medical staff kag iban sa ila ang nagpositibo sa COVID-19 kag wala pa nakabalik sa trabaho samtang ang iban ang nag-resign o kung nag-absent without official leave. Sunod sa alkalde, may mga ospital nga mayara pa sang COVID beds, apang wala na sang doktor o nurses nga magtatap, rason nga wala na nagabato ng ospital sang dugang nga mga pasyente. Sunod sa alkalde, nagdangat sa 400 ka mga bacolod non OFWs ang nag-abot sa Agosto 22 kag 23. Nagalaw ang mga alkalde nga liwat nga mabukas ang LGU sa mga LSI kag OFW matapos ang isa ka bulan.
Magadugang sang 98 ka mga COVID-19 beds ang mga pribado kag pampubliko nga hospital sa siyudad sa nga Bacolod. Iyang commitment ni DOH Regional Director Marlene Convocar kay Congressman Greg Gasataya matapos ang pagsapol sa ahensya sa mga hospital chiefs sa Lunes nga adlaw Agosto 24. Sulo kay Gasataya ginpalabot sa iya ni Convocar sa karon nga mga hospital sa Bacolod ang may 157 ka mga COVID beds kag ini ang madugangan sa 98 o kung may kabilogan nga 255. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga may 60 COVID-19 beds ang maghihimo na sa 97. Ang Bacolod Adventist Medical Center nga may humalin sa 21, pagkadto 27. Ang Riverside Medical Center humalin 22, pagkadto sa 53. Ang Bacolod South General Hospital humalin sa 5, pagkadto sa 17. Kag Doctors Hospital humalin sa 33, pagkadto sa 34. Sunod kay Gasatayan, nag-commitman ang DOH Region 6 ang dugang 14 ka mga nurses para sa pampubliko nga hospital. Sunod pa sa kongresista, may patigayon nga regular meeting ang DOH 6 sa mga hospital diri sa syudad para sa COVID-19 update. Ginaprobahan naman sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang ordinansa nga naghatag sang executive power kay Mayor Evilio Dia para ipatuman ang dugang nga estrikto nga health protocol samtang ang Bacolod ang nagapaydalom sa modified general community quarantine. Ang ordinansa gin-author ni Councilor Renesito Novero ang gintalakay sang SP sa virtual session kahapon sa hapon kag naaprubahan sa first, second, third kag final readings. Nagpamatok si Councilor Wilson Gamboa Jr. sa ginaduso nga ordinansa. Nasaad sa Section 5 sa ordinansa ang mga dugang nga mga measures lakip na ang lockdown sa specific nga mga lugar sa syudad, pagsira sang borders kag pagpahamtang sang checkpoints, pag-issue sang home quarantine pass, pag-regulate sang curfew hours, pagsira sa mga buildings o kung talatapan nga may mga empleyado nga mayara sang COVID-19, kag pag-regulate sang public kag private transportation sa syudad, pagpatigayon sang massive RT-PCR test kay iban pang mga tikang nga kinahanglanon sa tiyon sang emerhensya. Padayon sa karon ang pagprepara sa gobyerno sang Bacolod sang dugang nga 8 ka mga bulutuan sa elementary kag high school nga usaron sa tion nga madamo ang positibo sa COVID-19 mass testing nga patigayunon. Suro kay City Councilor Renesito Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team akon QCAT, ini nga mga bulutuan ang wala labot sa 6 ka public school para sa COVID-19 positive nga symptomatic kag mga close contact kag dugang nga 5 ka public school para sa mga locally stranded individuals. Nagpakabay si Novero sa publiko nga hindi maglaom nga ginapreparar nga dugang nga isolation facilities ang mangin komportable sila pero iniyang pwede matiniran kag masiguro ang ila seguridad. Sunod pa kay Novero, nagpakigangot man si Mayor Evilio Dia kay Silaya City Mayor Mark Goles kag anay Congressman Albi Benitez angot sa pag-usar sang 500 units nga Yolanda Housing Project sa Silay nga butangan sa mga magpositibo sa tion nga hindi na ini maakomodar sang pasilidad sang syudad. Nga mas maayo pa nga sobra sa kulang. Amo na ang kabangdanan nga wala sa payan nga nag-aaman kita diri sa atong facilities, nag-aaman man kita nga makakuha kita dugang facilities sa buwa. Nagsugot si Mayor Goles nangin in his graciousness, nag-allow siya nga kung kulangan tadi pwede natin magamit mga 500 units sa ila dito housing project for Yolanda sa Silay. Kabahin sa pahayag ni QCAT Chairman City Councilor Renesito Novero. Samtang gina-discourage naman sa lokal nga panguluhan sa siyudad San Cadiz, Negros Occidental ang tanan nga mga persona halin sa Bacolod nga magsulod sa ilang nga siyudad sa tiyon sang lockdown sa Agosto 28 tubtob 31. Sa advisory ang inpirmahan ni Mayor Salvador Escalante Jr. kahapon nga adlaw, iya ginpahayag ng sinuman nga luyag magsulod sa Cadiz kang magpabilin sang masobra 3 ka adlaw ang ipaydalom sa 14 dias nga quarantine sandig man sa Executive Order 35 Series of 2020 napit sa Agosto 13. Suno pa sa advisory nga ang mga returning residents naman nga magasulod sa Cadiz ang ipaydalom sa istrikto nga home quarantine kay isa lamang ka quarantine pass ang iga-issue sa mga miyembro sang isa ka panimalay. Ang sinuman nga magapamatok sa sini nga safety protocols ang dumilian nga magsulod sa amo nga syudad.
Sa dugang nga balita lokal, nagpaidalom sa 14 diyas nga self-isolation si City Councilor Israel Ising Salanga, lagi pa ng iyang mga staff. Ini kasunod sang pagtaliwan sa iya staff nga si Jezreel Bangkaya, nga kabahin sang Action Team on Returning OFWs o Atro sa atong Domingo kaginkabig man nga suspect sa COVID-19. Sa mensahe ni Salanga ang ginpadala sa Action Radio Bacolod, iya ginpahayag nga temporaryo man nga nagsirang iya talatapan sa Bacolod Government Center. Nagpasiguro ang konsehal nga padayon nga magabulig ang iya komitiba sa tion nga may mag-repatriate nga OFWs kag ini sa karon ang ginapangunahan ni Victoria Pareñas, miyembro sang Atro samtang ini ang naka-isolate. Samtang ginpahayag sang konsehal ilagin tawagan ang tanan nga public ag private hospital sa Bacolod pero wala sang bakante para sa iya staff nga gin-seizure sa atong Domingo. Suno sa konsehal, may available kuntani nga room sa Cadiz Hospital pero antis nga idulong ang pasyente ini ang ginbawian na sang kabuhi. Magahatag naman sa relief assistance ang Office of the Municipal Mayor kag Municipal Social Welfare and Development Office ng Don Salvador Benedicto sa mga Salvadorians nga mapektuhan sang time out weekend lockdown sa mga syudad sa Bacolod, Talisay, Bago kag Banwa sang Murcia. Ini ang ipahayag sa lokal nga panguluhan sa DSB angot sa kapatuman nga lockdown sa sining mga lugar sa Agosto 28 tubtob 31. Sa post ng Don Salvador Benedicto FB page, ang mga Salvadorians ang pwedeng magkapag-angot sa DSB MHO COVID-19 hotline 0951-606-1333. Ipaidalom sa 14 kadlaw nga zoning containment strategy ang city government sang Silay Negros Occidental para sa disinfection, sanitation kag decontamination measures. Ini ang nasaad sa apat ka pahinang special executive order nga ginpermahan ni Mayor Mark Arthur Andrew Goles na petsahan Agosto 25, 2020. Ginklaro sa alkalde nga hindi ini makabig nga deklarasyon sang lockdown kundi zoning containment lamang para sa mga government employees sa non-essential offices nga napaidalom sa work from home scheme. Ini ang kabahin man sa ginpatigan nga skeletal workforce sa mga talatapan nga may importante nga functions para sa Office of the City Mayor, City Health Office, DRRMO, City Vet Slaughterhouse Market, kag City Social Welfare and Development Office. Tuyo man sini agud matagan sang ligwa ang pagpatigan sang contact tracing kag disinfection sa City Hall personnel kag offices bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sa pila ka mga city government employees. Ang zoning containment mag-umpisa Agosto 26 tubtob Setyembre 9, 2020. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox Sa ato naman nga nagapangapi bala ang Black Coffee. Malacanang naghinyo sa mga healthcare workers nga mag-apply sa emergency hiring program sa gobyerno. Samtang China ginapaabot mag-aanunsyo sa ila COVID-19 vaccine anuman nga adlaw. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na sa aton nga mga Facebook followers. Good morning dira kay classmate ko Lilian Bermudez, Remia Garcia, Ems Aboso, maayong aga. Kay maninay ko Bingbing La Chica, good morning man.
Kag Jean Oseser, kag sa Energy Funds Club of course. Marie Asop mangkot sa kuno nga Y sweeper flight sugod kapon. Y sweeper flight. Dennis Malaga, greet lang ang Tagal Carlota, kay Rudith Pilano Malaga, Nats Sandokile, Morning Man, Shimel Loves, watching from Barangay Inayawan. Shout out lang ang nag-iyaw baboy nga si Kuya Kag Maoy. Ay. JR Gayanilo, patamyaw da sa mga Karampatana family sa Isabela, watching from Cavite. Sherik Eric Rojo Asyado, good morning Aksyon Boy, Aksyon Dorel, monitor ko di sa Quezon Metro Manila. Tamyaw ko mga taga-barangay Pandanon, Silos, Murcia. Salamat gid, no? Christine Menias Villalobos, Mike Agaman, kag Neil Centineo. Congratulations lang sa bay ko nga si Patrick Schwarzenegger. Bata niya, Arnold Ginman. Kag Maria Shriver for new movie. Grabe mga Hollywood ang inapang tamyaw niya, ho. Bongga siya, no? Yeah, congrats, Pat. No, po lang sa tubaan si si Patrick Schwarzenegger. Congrats, Pat. Sige. Arnel Agawin. Agawin, good morning. Garland Glenn, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ma'am Ligaya Abeto, maayong agaman. Yes, Nanay Ligaya, good morning. Ambalya, good Wednesday morning to you, Action Boy and Action Dorel. It's nice and sunny morning today. It's very good enough. Correct. And I love your outfit. Thank you, Nay. It makes my morning brighter too. Correct. Stay safe, everyone. Sa OTTG, gali, good morning man ha. Sa Operation Tulong Task Group. Kay amigo ta Rudy Gonzales, good morning. Kay Totong Milyama, may aga, si napaginadagan ng mga OTTG ta. Si Concordio. Concordio Maghubat. Yes, Concordio Maghubat. Kita ko sa ligar, sugatan ko siya. Ari di siya nagkatuli siya. Dira sa kwan bala sa Sunrise Rica Fort, Cafe. Boy, si Rica Fort. Nalipat ko sa iyang ngalan. Basta kapag greet man siya. Rica Fort Yes, correct. Dira sa may Sunrise Cafe sa Rosario Heights, good morning dira sa inyo. Sa kay Susan, maing aga dira. Kay Rajan Tan Villalon, Action Boy, good morning Action Radio ka, good morning man. Kay Dennis Richard Tibor Roma, kag sa Energy Fans Club. Vice President Rajan. Bongga sila yun, no? Kaya Dennis Sambalya, congrats ko no sa iya cousin. Ay, cousin. Do taga-tuhod yung malangka. Charot. Kay Diagianis Antetokounmpo. Antetokounmpo. Grabe apelyido yan, no? Ano na siya ang ginaka-consider as one of the best players sa basketball. Subong. Basig siya pa nga ng the best player eh. True. Bongga. Sige. Defensive Player of the Year sang NBA. Kaya Kagawad Melchor Baroka Rombina Action Boy. Good morning. Ito si Chris Aquinoy. Kaya imoy ginado si Noy kaya na lunti mo yaman. Namangkot ka lang kung sino ang gasoksok sa ibang yelo. Dili ko si Noy. May mga nangambal ka si Noy ka Oo. Sigurado si Noy pananawan mo sa ako na. Pero hindi man. Confirm ko lang. Hindi Good. Kay Lorna Termil, good morning man. Saya ko no little boy nga si Termil Jr. Yes, gusto ya gid mabatian. Yaang. Zet Alunan, good morning. Dra sa may Hong Kong. Sige. Ay, may walang time. Okay, Kay Ma'am Vanessa Manesa Mayo, hola, buenos dias. Ara na. Kaya mo commercial, kinabanta-banta ang namon. Hola, buenos dias. By the way, love your yellow LTTD. Ito kabongga. Kaya niligan, love man to nila ako autumn style. Ginabantayan niyang imo. Hindi ko ka-pressure ko, wow. Good morning, Ma'am Vanessa. Dala sa may Minnesota. Good evening, watching live from Red Wing. Red Wing, home of the Royal Purple. Bongga. Sige, karoon naman ang iban. Thank you. Stand by sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:35, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginahinyo karon sa Malacanang ang mga healthcare workers nga mag-apply sa mga posisyon sa idalom sa emergency hiring programs ng gobyerno sa piyak sa mga panawagan nga panugutan na sila nga makapangita sa trabaho sa luwas ng pungsod. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, mas maayo nga makakuha una sa clinical experience ang mga health workers diri sa Pilipinas nga magbulig trabaho sa panahon sa COVID-19 pandemic tungod ako ang tsansa nga sila ang pangitaon sa mga headhunters sa tiyon nga matapos na ang pandemic. Una diri ginanunsyo sa DOH nga ang pungsod nga kinahanglan sang dugang nga 3,000 ka healthcare workers para sa COVID-19 response. Samtang gidayon naman ni Roque ang mga healthcare workers sa ilang dedikasyon sa paghatag sa serbisyo sa pagtingwa sa gobyerno nga matap na ang COVID-19. Ginapaabot nga mag-anunsyo ang China sa ilang potential nga COVID-19 vaccine anuman nga adlaw. Ini ang ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang public address nga gin-air kahapon Martes. Una, ang report sa China, ang ginpanganugutan sa emergency use sa experimental COVID-19 vaccine sa katapusan sa Hulyo. Suno sa Chinese health official, experiment vaccine ang ginhatag sa mga high-risk groups kalakip ang health workers kag border officials. Una na ang ginanunsyo sang Russia nga ginrehistro na sini ang pinakauna nga COVID-19 vaccine kag ginanunsyo man nga handa nga mag-share sang supply sa Pilipinas. Ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginpahayag sa iya doktor nga ang Barrett's esophagus ailment sini malapit na sa stage 1 cancer. Ginpahayag sa Presidente nga ginpanugyan sa doktor nga mag-untat na siya sa pag-inom sa makahulubong nga limnon agud malikawan nga maglala ang iya masakit. Una ang ginako sa ni Presidente Duterte nga mayara siya sang Barrett's esophagus ailment tungod sa pag-inom sa makahulubog nga ilinon. Ang Barrett's esophagus isa ini ka komplikasyon sang gastroesophageal reflux disease nga mahimong isuka sa taong tanan niyang ginkaon kag saman ka kondisyon nga mahimong mag-develop sa esophageal cancer. Suno ini sa Johns Hopkins Medicine website. Nabuksan sa Presidente ang kondisyon sa ikayong lawas samtang ginatalakay ang commitment sini nga tapnaon ang korupsyon sa iya recorded public address nga gin-air sa state television. Ginkompirma sa Philippine Army nga duha ka babae nga suicide bombers ang yara sa likod sang sunod-sunod nga pagpamomba sa Hulo-Sulu sa Lunes. Sunod kay Philippine Army Commanding General Lieutenant General Cirilito Sobejana, isa diri ang Indonesian national. Ginpayag ni Sobejana nga ang nasambit nga babae nga bomber ang balo sang local terrorist nga si Norman Lasuka. Ang 23 anyos nga si Lasuka ang pinakauna nga Pinoy suicide bomber nga nagpalupok sang kaugalingon sa isa ka military camp sa Indanan Sulu sa Hunyo 2019. Para dalayon nga makumpirma ang identity sang duha ka babae nga bombers, ginpahayag ni Sobejana nga paday nila ginatipod ang mga naglapta nga parte sang lawas sa bombing site agud mapaydalom sa scientific testing. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay PhilHealth President kag Chief Executive Officer Ricardo Morales nga magpanaog na sa pwesto tungod sa kondisyon sa ikayong lawas. Sunod kay Guevara, ginpabutyag ini sa Presidente sa gabi sa Agosto 24 sa siyudad sa Davao sa tubang sa mga miyembro sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Doha pa ni Guevara, ginpahayag man ni Executive Secretary Salvador Midjaldea nga nakaistorya sini si Morales sa ginpahayag sa PhilHealth President nga nahangpan sini kung ilisan siya sa Presidente. Si Morales ang naka-on leave base man sa advice sa doktor bangod sa nagapadayon nga chemotherapy sa iya lymphoma kung cancer of the lymph nodes. Ginpasa na sa Department of Budget and Management sa Kongreso ang 2021 National Expenditure Program o kung NEP nga nagaduso sa national budget nga 4.506 trillion pesos sa masunod nga tuig. Ang pagpasa sa NEP ang ginpaunahan ni Budget Secretary Wendell Avisado kag Speaker Alan Peter Cayetano. Sunod kay Avisado ang proposed 2021 national budget ang 9.9% nga mataas ikumpara sa national budget subong nga tuig. Ginpaathag ni Avisado ang mga proposal ang magasustener sa matikang sang gobyerno para sa epektibo nga pagpakigbato kontra sa COVID-19. Ang pondo ang para sa improvements ng healthcare systems, mapasiguro ang food security, makahimo sang madamo nga trabaho pagi sa pag-invest sa labor incentive o kon intensive projects kag iban pa. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:40. Kag para naman sa
Good morning liwat sa kay Maria Luisa Melos. Ay Luing, good morning Luing. May aga sa imo, kag welcome. Sa kay sa ibang panaton din Aksyon Bros dali lang kita. Sa kay Martin Aliling. Magandang umaga po, watching from Imos, Cavite. Joseph Pacifico, gamonitor kami di subong sa Mayor's Office sa San Enrique. Salamat gid. Ningning Villaluz. Good morning sir, kag sa taga Kabugwason kay Kuret kag Josephine Villaluz, mga pinata. Mayo kamuya. Ay kalain. Mayo kamuya. Doon nakapangapi ka naman kagina. Mas mayo kapag Tiwapod sila yan. Eh una kay kapangapi kagina sila, di ba? Gani. Leo Garde, greet lang ko ang Garde family sa Glendale Home sa may Barangay Granada. Yes, correct. Nabasa mo na tanan, Action Boy? Wala pa niyang daw Chinese, oh. Morning Action Radio, tami ako lang family ko sa Cityville, Fortune Town, watching from Tokyo, Japan. Di na dampi man, di ko makita. Hindi ka nasa dalom eh. Andrio Huelar. Yes. Good morning, God bless to all people in Negros Island. Sige. Kaya Joel Gubaton, Action Boy. Joel good Gubaton. morning. Gubaton, nagaling. Sir Joel. Kilala mo. Maestro na. Oo, maestro na. Listening Sige. from si Sir Joel Gubaton. Yes. Good morning, sir. Mailanda nga pagpamati sa Maaw. Kay Ming Galiago, Gapis? Gapis. Beautiful si Ma'am Dorel Bo. Thank you, gada. Sige lang ka i-pre-love ko akong dress the sun. I-pre-love, ambisyosa. Kiga ka naging baklang kagigidaan ni Gina. Yan nga muna yung dress. Ninday, amo gining suksuka. Ang galupad-lupad, gidya no. Nakabongga lang dyan mamawo na yan. Diba? Amo na blaw. Na. Sige na hinto mo ko. Brazil. Amo ka na tayo. Brazil. Dorel Cabatu 20 Brazil. 20. Mayo, kayo panubuhan mo ako nito. Very good. Correct. Kaya Dive ni Goro, no? Menor, good morning. Kaya Dina Descripto. Good morning, man. Decrepito. Ano? Decrepito. Decrepito. Hala, doon hindi na kumayo kita, ha? RSB na good sa morning, Carlota. RSB. La Carlota. Inday Plaza, good morning, man. Kag si ano gali, si Ningning Villaluz, wala ta nabasa. Good morning, Action Radio, patami lang sa family Villaluz. Kag kay Coret, Malin, Mads, Jerna. Kag sa Iloy niya nga si Emma Kanya. Nagapamahaw na diri sa Kabugwason. Mansilingan. Mansilingan. Yes, thank you. May lang nga pagpamati. Kay Merly Gonzaga, good morning man. Eileen Mijares, good morning man Okay, Tonet Torres III, Antonio Torres III, good morning Tonet. Kumusta ka? Maaga. Kay Ma'am Vanessa Mayo, hambya Sir Boy and Miss Dorel, don't worry, pag nagpuli ko ma-coffee outing taha. Ay, outing gid niya. Super outing, charot. If it's okay sa inyo Ay, okay, gid. Okay, good. Very okay, good. Very okay. I'll pay for the coffee. No, Action Boy. I will pay for the sugar. Libre na yaw, hindi bayad ng lamay. Libre, di ba? Ano talaga bayad? Abi ko may separate yung bayad. Sorry. Pero ikaw mabayad sa kape. Sige, I'll pay for pandesal. Sige. Wensky Lim Morales. Nga, kundi nga tsura sa camera, duga palaba akong guya. Duga. Gani. No? Kado kalaba sa akong guya. Actually, bilog ko guya. Gin ko nga ro nagin in-adjust ko na kadong tama naging kalapan. Sige. Standby sa aton dugang nga mga balita, mga ka-aksyon sa aton Facebook dira. Standby. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa aton nga balita international, ginpasira sa South Korea ang tanan nga mga eskwelahan kag kindergarten bangod sa liwat nga pagsaka sa kaso sa coronavirus. Ini matapos nga naglabot na sa kapindosyantos ka staff sa eskwelahan kag mga estudyante ang infected sa virus sa sulod lamang sa 2 ka semana.
Suno sa Ministry of Education nga magapatigay na lamang sila sa remote learning tubtub Setyembre 11. Bangod sa panghitabo, himo na lamang online ang klase sa mga estudyante magluwas sa mga high school nga magakuha sa college entrance examination. Madumduman nga nagbukas ang klase sa Mayo 20 kag Hunyo 1 matapos ang pagnubo sa kaso sa COVID-19 sa amo nga pungsod. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, may mga indikasyon nga mahimo natapos na ang malala nga sitwasyon para sa ekonomiya sa Pilipinas nga nag-antos ini sa recorded history sa ikaduha quarters sa tuig kag may mga prediction karon nga mahimo mangin matuod nga magabalik ang ekonomiya sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Sa isa ka online conference, ginpahayag ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno nga mga foreign investors dapat ni magtan-aw man sa Pilipinas nga isa ka safe nga lugar para sa investment base man sa mga numero nga ginatipon karon kag nagapakita sang strong fundamentals. Iya gintudlo ang mga ginahimo karon padulong sa recovery sang manufacturing sa pagsiling ang kadamuon sang production index nagsanyog ini sa negative 19% sa naligid nga Hunyo halin sa negative 39% sa naligid nga Abril. Ang export suno sa iya nagsanyog man sa negative 13% sa Hunyo halin sa negative 50% sang Abril. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 54 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 48 centimos. Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Kag sa ito naman yung balita, entertainment action boy. No, 5 days na lang no, antis ang whenever. 5 Hindi na days yan na lang. September, kundi whenever ni Whenever action na, boy. oo. So sa ito na entertainment So balita. kung may lockdown kita, pag bugtaw natin dason nga aga, whenever na. Yes. Ara na si Jo Jose Marichan. Kay ginkalipay ni action boy, for sure gakakitaan mo man sa Facebook ang mga memes nga nga may gatika-tika si si Jose Yan eh. Marichan. Oo. So So, kung baya, nakita ko sa mga tika-tika, si Jo Marie palang Baldirama. sige. Kaya manugluto na siya. Tika-tika sa may lababo, ladampid. Oo, gawa mo siya na. Diba? Pero ka, mo man sila, no? Oo. Oo. Tapos malakat sa gageki. Tala. Joms. Good morning, Joms. Yes. Ara na siya gali. Ara Nabot na. siya. Oo. Tiyamba ni Action Boy, ni Jose Marichan, kalipa niya, gid ko no ang mga nagaguruwa lang ang mga memes ko no. Kay dito ko no, duga throwback yung mga pictures ang una sang hubin pa siya. Correct. Kagambal niya, ang iyagli kanta nga Christmas in Our Hearts, Action Boy, 30 years na ni gali. 30 na, oh. Grabe no. Grabe, Lawig-lawig na. na gali. Magulang paglisa ko ni. May kapamatao, may Christmas in our hearts na yan mo. Yes. So, amo na Action Boy, bantay lang, diba, August 31. Pagka September 1, bantay imo newsfeed. Kaya puro na tika ni ano. Correct. Ay, di ka tika, nagwa na gina Nagwa na gali. siya. Sige. Balita sa sports. Nakalagas pa sa 15 abanse ang Oklahoma City Thunder pagkatapos sa ginpierde ang Houston Rockets 117-114 kag napata sa ila serye sa 2-2 sa first round sa Western Conference Playoff Series. Nagpanguna sa Thunder si Dennis Schroeder nga nag-score sang career playoff high nga 30 points nga gindugangan ni Chris Paul sang 26 kag ni Shai Gilgeous-Alexander sang 18 puntos. Nanginyabi man sa Oklahoma ang depensa gud makalagas sa kung makalagas sa sining madamo nga 3-pointers nga ginpasulod sa Houston Rockets. Sa bayan sa Rockets, nangabutang lang sa wala 10 ang 32 puntos, 15 ka assist kag 8 ka rebounds ni James Harden. Wala ni man liwat nagampang anay thunderstar nga si Russell Westbrook para sa Houston bangod sang strain sa iya sining right quad. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Wednesday. Correct. Happy birthday sa tanan yung may birthday. Sa tanan yung may birthday. Napatami ako lang si Dorel si BG Galve. Actually, pakaisa ko ni. Nang hinablos ko gali. Dodong Galve. No? Sima ni siya, no? Okay. Kay Ma'am Per Buenafe Galunan, good morning. Kay Attorney Alan Galunan, good morning, ma'am. Sige. Okay na? Okay na. Sige. Dili kita na sa aton nga balita Special Action Boy. Ari ba lang kung paano tinluan ang mga reusable face mask. Inang mga cloth. Yes, mga cloth. Hindi surgical ha. Wala dinadala ang surgical. Surgical, hindi niya pa reusable. Hindi. Ginaboy na siya Action Boy. After pila na ka oras.
4 eh. hours lang 4 na action hours, boy. After na, inis ka na. Correct. Ay, iban na, likong doon, nagpalanggit-om na ng ilang, Ha? nagagit-om na blaw. Grabe, so Nagpalanggit-om. palanggit-om. Nagpalanggit-om ng ilang, surgery. Kama kabataan kita, kung may mga kabataan ko nakita. Hindi Face tayo mask. ginasaway mo. Kaya sawayon mo na ang balon. Ay, namala ko man, tisli na ng face mask mo. Ay, grabe ka man isli na lang. Ano man ang pangsaway? Wala mo ko iilis. Hindi pwede ka tuto. Isli ang mo face mask. Sabto niya ka, Isli ang face huwag mask. mo ko iilis. Ay, ti dapat madala ka na surgical Gani. mask sa imo nga Kaya, sa imo nga salakyan para just in case may malabyan ka. Hatagan. Pwede mo gidatagan. Correct? Meron ko Mera ka, very good. Di ba ka lang gidya ka panghatag? Iway man na kapangayo. Ayaw mo na, tulog pa ya. Sige ha. So, next time actually makita, dapat gaan mo gidya ka mayara ka na extra. Correct? Pero hindi mo pagyatagin mo ginasuksok na. Ay, wala kami ginasuksok, Aryo yata. Ariho, total mayara, pamakuda. Kalain. So, una action boy, paano tinloan? Ari action boy, especially, di ba ang iban gagamit bandanas. Meron man action boy ginatawag nga face scarves. Meron yung action boy nga, dala do mask na siya. Tapos dala na yung design sa ilang alawas. Amo na mga uso sa mga action boy mo. So, labahan mo na siya gali action boy every after use mo gid yan. After use. Yes, so meaning dapat damo ka na sang tawag ni Bulos-bulos. extra. Oo. So, every after use, tapos gamit ang hot water. Hot water. Ihuluman mo siya kung ano action boy sa hot water para kung ano man tong mga Virus to. yes, nga gatapik dito. Magkalamatay. Yes, correct. Kaya hindi sila kagontas ang init. And then next action boy, tapos mo labasin na, ihalay mo gid siya. Kung may dryer ka mo sa inyo balay, ang pinaka high temperature. Nga pag mo sa So hindi pwede nga tapos mo labas, suksok mo. hindi ka Basa basa. pa mo. Oo. Ano man. So, na siya. Ihalay mo, anay, ha? Para dapat may extra. Correct. So, dapat high temperature or gabi mo lang init subong, di ba? Correct. So, Dasig mo lang magmala. Oo, dasig lang magmala. And then, next action boy, kung sensitive ka bala sa mga perfume, especially sa mga, di ba mayara nga sensitive sila sa na bako, hindi ka magamit sang scented nga mga detergent. Okay. Kaya para Oo naman kayo may mga habon nga panglaba nga may mga bako, scent, no? Oo, may mga scent. May lavender. Oo, may sakura, may mamo na. Ano? Sakura. Oo, amo na siya action boy. So, recommend nila nga non-scented na lang. Ang non-scented, yawon ka man ipangita. Kaya doon kalabanan, subong scented na lang yung gitanan. Kag next action boy, hindi mo gamit sa gasolina ha, para tinluan yung face mask. Joke lang to ni Presidente, joke lang to. Mga kabutan dire. So, nag-warn na ang mga expert nga nga hindi magamit sa gasolina para sa disinfect. Tapos next action boy, kung gusto mo naman yung hand washing action boy, dapat magamit ka sa, di ba mayara ginagamit nila washing machine. Pwede kung hand wash naman action boy, ang imo dapat nga gamiton action boy ang ang habon kuno bala nga hamot. Pwede mo na siya magamit. Oo. Tapos habon pampaligo. Oo. Kaya may habon. Kaya doon po nga pati nga habon nga baho mo. Awa na yung pero Baklikuan ito dahil awa na usually nga kabatian. Bakit ko to habon niya hamot with di ba? Alam nga mo naghambal pa yun. Dapat habon nga po. Alam laway ko. Pampaligo. Bakli ko to, habon nga baho. Habon nga baho. Pero, ang man action boy, hindi man asang may mga scent, bala nga like, dapat kita mo na. Daw natural scent lang nila. Yes, pwede man siya kag hot water man action boy. Pero hindi mo na pagkusuon na samtang samtang huluman lang. Huluman lang anay. Kag kung magbulubog na mo na pag mo. Correct? Okay. Yes. Tapos, ibutang mo siya action boy sa tinlo nga place. Ang imo nga face mask. Okay. After mo siya nalabhan, nahalay, butang mo siya sa tinlo nga place. Hindi kaya after mo hanok mo lang di ba? Butang mo sa basurahan. Ay, hindi na ya ako. Hindi na ya gani. So, dito na akong gamiton. Meron yung ibang action boy, meron yung face mask mo bago labama niya to sa basurahan ko ato. Or sa laguan. Sa laguan. Laguan, yung butang after labag, balik sa laguan. Basta habon nga hamot ang gamiton. Habon nga hamot. Habon niya. Isa habon niya hamot. Na-realize ko habon niya hamot na ito din, no? Kaya mo diba? na Amogin man na pala, no? Kaya kakabisari ka. Check ko na,
Gamba ka magidliw ko sa habon Ah, niya. bakal to na habon na yo. Ano nga habon na ang habon na ang hamot, oo. Amo na Bot silingon pampaligo. Na. Kaya kung habon niya pangpalawa, habon na bada. Correct na siya, action boy. No? Hamot. Naglimbog ang ulo ko sa habon na hamot. Ano? Sige, okay na. Kala. Mary Ann Villatura, good morning. Sige, okay na kita. Yes, Standby. Wanda. Okay na. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.